Pagbakuna sa A4 Priority Group sa Iloilo City ang nagapadayo. Nagapadayo ng vaccination subong adlaw sa 4 ka mga vaccination centers sang Iloilo City Government. Ginabakunahan ang mga senior citizen, immunocompromised, kagindugang sa listahan ang mga individual nga yara sa essential sectors. Pareho sa mga nagatrabaho sa hotel, spa, beauty salon, mga driver, kag iban pa. Pati mga maestra ang sakop man sang vaccination. Nanindugan si Mayor Jerry Treñas na kinahanglan na mabakunahan ang mga individual nga sakop sang A4 Priority Group. I am already ordering the vaccination of A4. So anong A4? Amo na ni sila ang nagaobra. Ang mga driver sa jeep, ang mga driver sa taxi, ang nagaulubra sa aton mga utilities, water, ang aton kuryente, ang telcos. Kasi uyat ka sa imo cellphone, si Rotmar uyat man da cellphone niya, ti kun ay maguba ang aton nga mga telcos, kundi way kita telepono. So anong importante? Tube, suga, ang aton telcos because we need that to communicate, especially our needs. Naga-zoom kita, kinanlanta ang internet connection. Magtawag kita to sa kay Secretary Galvez, we need a cell phone and we need steady service of this cell phone kag utilities. So dala na sila ang nagaobra sa Imo Jollibee. Kung magbakal ka to sa Imo Chicken Joy, you want to make sure also nga safe man ka. Ang mga barbero, akong buhok, puti na gani, kay nakulbaan ako, kay basi magpalugom ako, kag magpagunting, basi may positive, mga barbero, mga beautician, ang gaobra sa mga bakery, namat-amat na ang tanan. Sulod man sa A4 Priority Group ang mga uniformed personnel pareho sang Army kag Police. While ginatapos na ton, if we have a total vaccination number of 7,500, ang tunga sina senior citizens, those with comorbidities, ang tunga sina ginamat-amat na mga maestra. Ang maestra, sulod na sila sa A4. Ang police, sulod ba na sila sa A4? Gahambal man ko gani kay Secretary Galvez sa mga army. We cannot afford our policemen and members of the security forces, mga armita, nga malasakit sila. There are security issues that we have to attend to. So, ang A4 siya dugid ka importante nga sektor. And that is why we are trying to give them protection. Ang mga vendors naton sa markets, mga vendors ta sa sidewalk, tanan, amat-amato naton. Sang Hunyo 25, naka-record sang 7,338 ang mga nabakunahan sa sulod lang sang isa ka adlaw. Subong nga semana, natala na man mag-abot ang 50,000 doses sang COVID-19 vaccine para sa Iloilo City. Dalon man sa bakunahan ang mga vendors. Maparegister sila anay sa ila barangay, and then ang ilang registration dalon nila sa kapitan nila. Ang kapitan amo na ang nagpasulod sa ila para nga mapadasig ang ila vaccination. Samtang, nagpahanumdum naman ang alkalde sa mga nabakunahan na nga padayuno ng pagtuman sa mga health protocol. Inabangod may mga nabakunahan nga nagapositibo sa gihapon sa virus. Kalabanan sa mga ini, immunocompromised. Ang good news, 80% sa mga ini ang asymptomatic. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Arkidiocese sang Haro nagaisa sa panawagan sang syudad nga magbinuligay ang tanan siningation sang pandemya. Let the Ilonggo spirit of binuligay come out very strong in this pandemic. Ini ang mga tinaga nga ginbuyan ni Haro Archdiocesan Social Action Center Director Monsignor Meliton Oso sa iya homily kahapon sa Santos nga Misa sa Haro Cathedral.
Ginaagda niya ang tanan nga magbinuligay sini nga tion sang pandemya, ilabi na sa mga kubos kag nadulaan sang trabaho. Nabasahan man ni Monsignor Oso ang apilar ni Mayor Jerry Treñas para sa may ikasara nga magbulig kag maghatag sa isig kapareho nga lubos na apektuhan sang pandemya. God loves a cheerful giver. Mga utod ang mayor sang syudad, kay wala ako iya Facebook, ginpa-research ko sa akon staff, kay ginsingganan ako nga nag-apila ang aton mayor. Amo ini ang nabasa namon sa iya Facebook. And I quote, I am appealing to those who can afford to give. Please support your barangays. Whatever you can give, I appeal for you to help your own barangay. Many are affected due to the effects of COVID in the quarantine status. Please help your own barangay. The city will continue to help out, but we all know it can never be enough. It is the spirit of the bayanihan that will get us through this. Ini nga panawagan ang ginsabat man sang nagkalain-lain nga sektor sa syudad pinaagi sa padayon nga pagpahamtang sang community pantry kag pagdonar sa mga pagkaon. Kaangay na lang sang grupo sang Servant Community Mary Immaculate Conception sa parokya sang Tanza. Padayon ang ila pagbulig kag paghatag sa mga food pack sa mga nagakinahanglan. Nag-uso ining community pantry, nagsabat man kami sa sini nga panawagan sang simbahan. Ilabi na gid nga ang aton man nga simbahan, ang Archdiocese of Haro, nagpanawagan man nga magbinuligay kita, magsuportahanay. Ini nagapakita lang sang concern sang amon man nga paghigugma sa amon mga kauturan kag pagsabat gid sa panawagan sang aton Ginoo kag sang aton nga simbahan. Kay siling ni Lord, what you did to the least of your brethren, you did it unto me. Sa amon nga pag-upod sa sini nga panawagan sang simbahan, nangin maisog kag nangin matutuman ang mga miyembro sa pagpatigayon sinitanan. Ginpayag ba ni Monsignor Oso ang pagpabutyag sang suporta sa Catholic Bishops Conference of the Philippines o kon CBCP sa vaccination program sang gobyerno. Ang mga obispo sang Pilipinas naga-encourage sa aton nga magpabakuna base sa free, informed consent. But silingon, hilway ako, hilway ikaw, nga nagadesisyon, kay natunan mo man sang maayo, kung ano ang nagakadapat kag nagakaigo, gani mapabakuna ka, hindi magpapahog. Ginaingganyo man sini ang mga tumuluo nga buligan ng kaugalingon kag himuon ang nagakadapat nga himuon sandig sa kamatuoran kag hindi magpadaso-daso sa pagpati sa mga pahayag nga wala sang basehan. Kung kaisa may nagatext sa akon kag nagapadala, Pader, ang bakuna ko si Jesus. Manto sang mahal nga birhen ang nagatabon sa akon. Hindi ako maigo sang COVID. Ang akon sabat, hindi lang basta magsiling nga si Jesus ang imo bakuna, nga proteksyonan ka ni Jesus. Again, the gospel insists, help yourself and Jesus will help you. Ginpasalamatan sang alkalde ang suporta nga ginpakita sang simbahang Katolika ilabi na sa Arkidiocese sang Haro. Well, pasalamat din ko, we need all the support that we can get. And we all know that 80 to 85% of the population are Roman Catholics. Kag nalipay gid ako nga nagpagwa sila sina nga statement. Panawagan man sang Arkidiocese sang Haro sa publiko nga magkooperar kag padayon nga magsunod sa mga pagsulundan sa syudad agud maproteheran ang kaugalingon kag isig kapareho. Divine Singh para sa Level Up Patrol. SK Council sa Barangay Rizal, Lapuzur ang ginkilala bilang most active sangguniang kabataan sa Iloilo City. Paghatag sang importansya sa edukasyon, pagpanagtag sa mga pumluyo sang libre nga face mask, kag personalized belt bag para sa mga frontliners,
paghatag sang palangabuhian sa mga sastre, kag paghatag sang libre nga pagkaon, pinaagi sa community pantry ang pila lang sa mga programa sang SK Council sa Barangay Rizal, Lapuz Sur. Ini ang ginkilala bilang 7, kung sa diin 7 ka mga programa nga nagabulig sa nagkalain-lain nga sektor sa komunidad nga lubos na apektuhan sang pandemya. Ginpakigbahin ni Joy Jonathan Pescadera Jr. sa guni ang kabataan chairman ang ila nangin inspirasyon sa ila advokasya. Inspiration sa advocacy nga #7 is ang tanan nga sectors nga greatly affected sa COVID-19. We heard their sentiments, that's why we came up with a solution that is the #7. Programs again conduct during the pandemic, to name a few, ang #7, which is 7 tailored programs which focuses sa kada sector na greatly affected sa COVID-19. Ang COBELT, isa sa ka-personalized belt bag nga naging bulutangan sa essential kits para sa mga frontliners namon. Pangitan-an sa katikulangan where we partnered sa aton mga senior citizen nga mga mananahi nga isamahan sa mga apektado sa pandemic naton. And also, close to my heart, Cariton Library nga nag-focus sa mga kabataan. So what we did sa program ngini, naglibot kami sa among barangay kag nagpahulam sa mga libro kag worksheets. Sa sini nga pamaagi, continuous ang learning sa mga kabataan. And lastly, we conducted a community pantry kung sa diin nag-set up kami sa among barangay sa pwesto kung sa diin ang mga miyembro sa barangay or ang mga residente namon libre nga nakakuha sang goods nga naghalin sa mga donasyon halin sa mga private individuals. Wala ginalauman ni Pescadera nga ang ila advokasya sa barangay ang ginkilala sa lokal kag national nga level. Tuman man ang iya pagpasalamat sa mga individual nga nagbulig agud matigayon ang ila nga programa. Pangabay sini nga kuntani magserbe ini nga inspirasyon sa iban nga mga kabarangayan. Bilang isa ka leader sa kabataan sa among barangay, isa ini kadungog hindi lamang sa akon bilang isa ka leader, kundi pati sa tanan nga nagbulig kag nagsuporta halin sa umpisa. Kay isa man ini sa pamaagi nga nakilala ang amon nga barangay hindi lang diri sa syudad kundi sa bug-os nga Pilipinas. Bilang isa man ka leader, ginapangabay ko nga tani maging inspirasyon ini para i-level up naton hindi lang ang barangay ta kundi pati ang aton pangimanwa. My message to my constituents is to be resilient in these trying times and to continue supporting the council in their future endeavors. I believe that this too shall pass. Mensahe ni Pescadera para sa alkalde. My message to our beloved mayor is to continue his good works in fighting this pandemic. Together, we will prove that we are not just the city of love, but we are the city that unites for the welfare of every Ilonggos. Bato, Iloilo. Nahibaluan ng SK Council sa Barangay Rizal, Lapuz Sur ang nangin third runner-up sa search for the most outstanding SK response against COVID-19 sang National Youth Commission gikan sa 122 ka mga SK councils sa bilog nga pungsod Pilipinas. Magluwas diri, ginkilala ang Barangay Rizal, Lapuz Sur nga most active sang guni ang kabataan sa syudad sang Iloilo. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.